Antes kita magsugod sa aton nga video, ako nagapangayo sang pasaylo kay basi tamaan ka mo ka sensitive. Kag subo nga issue, puro ang inyo nga mabatian. Go sa lakyan, nagprotesta sa lakyan. Kay siling ko na, ang inyo nga mabatian, puro although i-mute ko. Sa Don Salvador, i-regulate ang tambutso. Pero wala labot sa ina nga issue. May ara sang nagaangkasanay sa motor. Ang iyang kaangkas, may placard. Nakabutang, baylo, bugas. Gani antes naton siya bayluhan sang bugas. Manamyawan ay kita. Don Salvador, mayong adlaw sa inyo. Kagtani ka mo naman ang ara sa mayong kahimtangan. Kag madamo yung salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpaday nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid ka mo dira. Amo tong bago naman nga chika, latest nga balita. Duwa ka nag-aangkasanay sa motor. Ang yang angkas, may placard nga nakabutang, baylo, bugas. Ano nga ako nga mahambal? Isagid lang. Hindi ko kabalo kung ano to siya kung totoo o kung inday. Gani i-address na lang nga, totoo o kung inday. Wala ka nagigis ang self-respect. Self-respect o kung pagrespeto sa lawas nimo. Pilonggo, para mas maintindihan, mas mananam. Wala na gid sa nabilin sang pagrespeto sa kaugalingon nimo. Kay wala ka bugas, mabayluhan na lang amo nang imong gusto. O ari, 4 ka choices para sa inyo. Una nga choice. Gusto nimo bugas? Simple. Ibaligya ng motor mo. Utok. Gamita. Ikaduha. Second choice. Gusto nimo bugas? Ibutang sa placard. Mayor, mangayo kami bugas. Congressman, mangayo kami bugas. Konsen o man nga mga politiko, ibutang ang ilang ngalan. Kag butang mangayo kami bugas. Potok ho, gamita. Ikatatlo nga choice. Gusto nimo bugas? Pues, part-time ka. Panginyadi para makakwarta. Gusto mo isang madalian nga kwarta? Ano pa mapaayod o kon maayod ka na lang gidya? Ay, otok ho gamita. Dipugar ya. Ika-4. Gusto mo magkabugas? Pues, kadto di. Kay posdakan ta ka sa isa ka paso nga bugas para dasig ka makamarasmas. Damo sang paagi para makakuha ka sang bugas. Hindi kay mangitot ka lang niya. Potok ho, pugar ya.